reaching out with no one to hold. You've been abandoned with no place to go. Wanted and wanting, such desperate times. Cold, bitter tears are filling your eyes. Get a glimpse of Jesus, for He is right there with you. He knows just what you need. So when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the that He can't replace. He'll help you start all over again, 'cause when life gets broken, you hope God would heal it, but a storm raging rage. Now it's hard to imagine how you'll make it through the day. Weeks turn to years, time's passing you by, but you're still holding on to the hows and the whys. So get a glimpse of Jesus, for He's right there with you. He knows just what you broken. When you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength, 'cause there is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again, 'cause when life gets broken, healing waters heal our troubled soul. Oh, heal our troubled soul. Oh, Jesus, sweet Jesus, who can't make us whole. Oh, when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength. Have lost that He can replace. He'll help you start all over again. He'll help you start all over again. He'll help you start all over again. 'Cause when life gets broken, maigid nga gabi sa aton nga tanan. O kag welcome sa aton nga program sa sigid nga gabi di sa aton sa 96.5 FM People's Radio. No? Salamat gid sa
kayo sa Ginoo. O, sa tutagtag sa gid ka mga kabuhi. Now, welcome gid sa gabi sa tanaton ng matag palamati. O, dadigapon sa ton sa 96.5 FM. Kaga sumuman sa tanan ginaton ng mga viewers sa ton sa Pilipinas. Kaga sumuman sa ton mga OFW. Madamo gid nga salamat sa inyo gid nga padayon ng pagpaigupod sa ton ng programa. Dari sa gid nga gabi ang gabi sang pagpamalandong. O, may gabi sa tanan ginaton ng mga kuturan. No, dariya sa palibot no sang kaliling o dira sa may suton no sa tuyom sa masaling o kag kutob sa malabutan sa to pag broadcast sa sinigid nga gabi. Madamo gid nga salamat no sining ma maula noon nga gabi no sing gabi no makahimo ta sa aton nga programa o dari gapon upod ni mabiyan sa nginan Pastor Janil sige nga gabi no nagatamyaw si mo sang isagid ka malipayon o nga gabi sa aton nga tanan. Okay, sa pagsugod na ton, naring isa ka manon. O, pangbukas nga manon para sa tutanan. O, sa sinigid nga gabi, when answers are not enough. Matinaton ang ining manon. Of desperation. You have climbed, you have fought, you have won. But this valley that lies coldly before you casts a shadow you cannot overcome. And just when you thought you had it all together, every verse to get you through. But this time all the sorrows broke more than just your heart, and reciting all those verses just won't do. When answers aren't enough, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He is there. Asking why did it happen? Think of where it can lead you from here. And as the pain is slowly easing, you will find a greater reason to live your life triumphant through the tears. When answers aren't enough, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He is there. Answers are not enough. Yes, God is there. Kaya willing siya nga maghatag sang pagsabat sa aton mga ginapangayo. Pagsabat sa tumadamo nga mga palamakutanon siya.
Libin na gid sa aton nga padayon man nga pag kabuhi, pag pangayo sa mga nanglanon sa Ginoo. He is there. Oh, willing gid nga maghatag sang pagsabat, no, kun kulang ang sabat para sa imo. God is there. Madamoy nga salamat sa aton na tanan nga mga kuturan, no, nga nagpigupo sa aton sige nga gabi. No, kag thank you gid, oh, sa mga nagbisita kagina, no, diri sa aton, no, kay Ma'am Ruth, kag kay Sir Noel, oh, kay Ma'am Ruth Campillanos, kag kay Sir Noel, oh, in Balbuena and in Balbuena family. Thank you. Oh, kag sa Panimalay Campillanos, no, Panimalay in Balbuena, salamat gid. No, sa pag bisita diri sa aton, oh, sa 96.5 FM. And oh, may gid nga gabi, oh, sa tanan-tanan naton nga mga tagpalamati, no, kag sumuman, congratulations sa kay Nong Dante, kag kay Nang Upi, oh, congratulations, so welcome sa bagong membro sang Panimalay. Oh, welcome, no, sa isa ka dako nga gift, oh, sa Panimalay, oh, ang bagong membro sang Panimalay ni Nong Dante, kag sa kay Nang Upi, oh, kag sila ni Kring Kring, no? Congratulations, no? Sige nga adlaw. Salamat sa Ginoo kag mayong gabi. Unag din sa ton nga comment section, o din sa ton isa ka monitor, o, ang unagid sa kay Ma'am Anita Calamba Santiago. Good evening, ma'am. Idating ko gates pa po sa ton sa gabi. Kag good evening man sa kay Ma'am G. Espilita dala sa Bacolod. Salamat gates pa po sa ton sa gabi. And also good evening sa kay Nang Jima Galyantes Alomro. Kag Panimalay Galyantes and Alomro family dala sa may barangay sunid ko. Kabangkalan si may gid nga gabi siya tanan. Salamat sa pagpasa aton si gabi. And good evening kay Ma'am Liden Abinke. Good evening, ma'am. And thank you for watching our program. O, sa sigid nga tinion, kag hambal ni Ma'am G. Espilita, good evening, Pastor. Good evening, man, si mo, ma'am. Ma'am G., salamat gid sa pagpasa aton si gid nga gabi. Kag kay Ma'am Anita Calamba Santiago, good evening, Pastor. At sa tanan na nagapamati, God bless everyone. Madamo gid nga salamat. Kaga sumuman nalik kay Nang Jima Galyantes Alumbro, mayong gabi, Pastor, kaga sa tanan nga nagalantaw kag nagapamati. Salamat gid Nang Jima Alumbro. And also good evening sa kay Nang Jean Escultora, upod man aton sa gid nga gabi. Salamat sa pagupod sa gid nga gabi. And also good evening sa kay Love Pilinggon sa Bidalas. Oh, ma'am, madamo gid nga salamat sa pagpod nimo sa atong programa sa gabi, o dali sa aton sa ang gabi sa pagpamalandong. And good evening sa kay Ma'am Marina Paduong. Good evening, Pastor. Good evening, man, si mo, ma'am. Kag salamat sa pagpod sa aton sa gabi. Kag good evening sa kay Ma'am Wiley Campi. Good evening and thank you for watching. O kagaga bugos man nga Panimalay Campillanos. Thank you so much. O sa pabos ato sabi. And kay Ma'am Ruth in Balbuena. Nupon na ton sige gabi. Thank you, Gid. O salamat din, ma'am. No, kag salamat no sa tanan. Okay, thank you so much. O mga pagbisita kagina. And also kay Pastor Ronel Vigno and Vigno family dada sa may issue may gid nga gabi kas tanan nga maturan sa nga issue about the search. Oh, good evening and thank you also sa papos aton sa sinigid nga gabi sa itong program. May gabi, the Lord bless us all. Madamo gid salamat, Pastor Ronel Vigno. And good evening kay Ma'am Georgine Salapang. Good evening, ma'am. Kag salamat gid sa papos aton sa gabi. Kag good evening man kay John Ricla Jr. Sir, may gabi si mo, sir. Kag salamat gid sa papos aton sa gabi sa itong program. And good evening man kay Miss Angel Ferrer, ang aton nga host sang New Gen and the script writer sang New Gen. Salamat gid no sang aton nga pag-upod man sige nga gabi. And Pastor Julibert Avellino dira sa may Sangke Baptist Church. Oh, may gabi, Pastor. Oh, kag sumumans kay Ma'am Joy kay sa makuturan dira no sang Sangke Baptist Church. May gabi gid no sa inyo. Salamat gid sa pagbasa aton sige nga gabi. Kag sumuman, good evening. Oh, upo na ton kay Ma'am Lailani Takiso Manota. Good evening, Pastor. Good evening si mo, ma'am. Oh, salamat guys po sa ton. And Ma'am Josephine Patlapos Cortez, good evening and thank you for watching sa ton sa sigid nga gabi. Kagalin man kay Ma'am Bambitan and Sir Tan, good evening, maraming salamat po no sa paglantaw sa programa dari sa 96.5 FM. Good evening, Pastor, kag kay Nang Jima Alumbro. Mayong gabi, no, salamat gid sa pagupo sa ton sa sigid nga gabi, o dari sa ton sa 96.5 FM People's Radio. And also good evening
Good evening man, no, kay Nong Edgar Carias, no, diraya sa may Bacolod. Brother Edgar, mayong gabi si mo, kaga salamat gid o sa pag-upod sa aton sa sinigid nga gabi. O salamat sa pag-lantaw sa inyong programa diri sa 96.5 FM. Madamo gid nga salamat. Next song, ato nga matiyan before we proceed o sa aton mga pagpanamyaw o kagpagbasa sa aton comment section, ari pagid ang isa ka manon o para sa aton tanan. Ang title sa manon, Thirst Are a Language. Mati na ito ng iningang banon. Sinsagid sila ako na tumok sila. Sa Biblia nga gikahisgutan, si Jesus naghatag og mga ilhanan, nining duruha ka mga dalan. Halapat o kapsayn pagalaktan, ang dalan maingon sa kalaglagan, o ang dalan maingon sa tinabuhin dayon, mao'y dalan malisod subayon. Si Jesus kanato nagpahinumdog na siya lamang ang kanunay sundon. Isan masigpit ang dalan nga pagalaktan, iyagayot kitang pagagiyahan. Halapat o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, o ang dalan paingon sa inabuhin dayon, mao'y dalan malisod subayon. Iksoon kung ikaw dun ay pagduha-duha, ayaw kalimot pa ng bukaniya. Ni Jesus dili kita niya pasagdan, ugma ang kuna to ang kadaugan. Halapat o kapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, o ang dalan paingon sa kinabuhin dayon, mao'y dalan malisod subayon. Halapan o kapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, o ang dalan paingon sa kinabuhin dayon, mao'y dalan malisod subayon. Mao'y dalan nga atong piliun. Salamat gid no sa nga abanon, ha? Lain ako na tumukli. O tingala ko lain ang nag-play nga song. Brother, salamat no. Katahom no sa nga mensahe, no? Arang gid no uyan nagagiya gid sa ton. No sining dalan nga aton no nga ginaagyan, madamo gid nga salamat no sa pag pigupod no sa aton sa sigin nga gabi o diri sa aton sa 96.5 FM o kay Pastor Iler John Mualia, no Pastor? May nga gabi si mo, kaga salamat gid sa pagpunta sa aton sa nga gabi. No, kaga, sorry, wala na ako nasabat yung mga call. Since again, may gumamisis na ako sa mo after sa program. O, madam, nga salamat. And also, good evening sa kaya Ma'am Annabelle Season Hidi. Good evening, Ma'am. Mida, thank you, man, sa pagpunta sa aton sa nga gabi. O, sa aton sa 96.5 FM People's Radio. Kaga, good evening. Upon man aton sa nga gabi sa kaya Milin Sapalan. Ma'am Maylin Malin Sapalan Banawi. O, salamat din ma'am sa pagpunta sa aton sa gabi. O din sa aton sa 96.5 FM. And also good morning. O sa kay Tatay Jiro Liumo, daraya sa may barangay na Bulaw. O si Palay City may gabi. Kaga salamat sa pagpunta sa aton sa inyong programa. And also good evening kay Beta Gapi, amon nga blues na si Palay may gabi. O day Beta, kakainong manso sa bugos dira nga panimalay. O may gid nga gabi, salamat sa pagpagipon sa aton si gabi. Kaya good evening man sa kay amigo Junaid Onciano sa Mindanao. Madamo gid nga salamat sa pagpagipon sa aton si gabi. And also good evening o kay Pastor Eusebio sa Bordo Mourinho, kasatanan nga panimalay
Mourinho, o kagas mo madla Pastor Ryle, no, kagas mga kabataan dira, kagas mga kuturan sa nga si kayo na Glory Baptist Church. Good evening and thank you for watching and listening our program dere sa 96.5 FM People's Radio. And alin si kayo Pastor Julibert Avelino, abi ko solo, no? Solo ha? Solo sa ligbat lang yata niya magya. O hindi ta pwede makasolo. No, solo sa ligbat lang tayo sa mga kanta. Oh. O my God nga pag-upot sa atoan, Pastor Julibert. O praise God. Dalayaw kita ng ginoo sa kagapon si mga birthday. And also good evenings kay Ma'am Dilimi Plaza Villa, dada sa may Bulata, kag sa may Cartagena, mga Panimalaya Plaza Villa, may gabi sa tanan. Salamat gid po sa aton si gabi. And good evenings kay Charis Diaz. Oh, magandang gabi po. Maraming salamat sa pagpo sa aton si gabi sa program. Kag good evening man sa amon nga ihada sa Kanduni. Okay, Navy Nivo. Good evening and thank you for watching sa aton nga program sa sinigid nga gabi. And from Ma'am Warly Campi, good evening Pastor and to all viewers and listeners, have a blessed night everyone. Madamo gid nga salamat Ma'am Warly Campi. And good evenings kay Ma'am Jovi Ituna. Kagabal Ma'am Jovi Ituna. Sorry, Ituna. Mayong gabi Pastor, kagastanan nga nagapalamati. Salamat. God bless your ministry. Welcome good Ma'am and thank you so much sa pag-upod man sa ating gabi. Ang bugos man nga pinamalay Ituna dira sa may Mulubulo o mayagid nga gabi o sa inyong atanan dira no, sa mga taga Mulubulo kawayan. Kasi ito dira nga gamay man nga registration opo sa 88.3 FM op ang Mulubulo Community Radio mayagid nga gabi dira Pastor Silverio Catanos, good evening. And agikan sa kay Charis Diaz, good evening Pastor at sa family Diaz sa bahay at sa lahat na nagikinig, nanonood. Keep safe everyone. God bless. Watching from Santa Rosa, Laguna. Maraming salamat sa papunta sa aton sa sinigid ng gabi o dahil sa aton sa 96.5 FM People's Radio. And good evening sa kay Kagawad, no? Honorable Kagawad, Jerry Fernando. Nung Jerry, may gabi si Imonong. Salamat, Gage, pabos sa ato si gabi. Good evening, Pastor. Ari, oh, arak na sumungali, no? Sa checkpoint, no? Sang inapoy. Halong kamudra, no? Kaga, salamat, Gage. No, sa pabos sa ato sa sinigid nga gabi. Wala mo na obtanay. Oh, wala mo na obtanay sa ngakon nga hinabulos, arin sa di. No, nagpauli na siya kagapon pa. Oh, salamat, Gage, no? Nung Jerry. Oh, sa pabos sa ato si gabi. And, gikan man sa kay Nevin, Nivo. Good evening Maninoy, God bless. God bless man si mo. O dira ihada no sa may Kanduni. Salamat gid sa aton sige nga gabi. Next song no aton nga matian ining isa pagid ka ambahanon. O isa ka matahom nga manon o para gid sa aton nga tanan sa sinigid nga gabi o ang title sang sining ambahanon didto sa langit. Amuning duog nga ginaman sige no sa aton tanan. Kaya tuman ka namin ang doog. I hope and pray that na kita magkitanay sining doog na ginaman sa Ginoon. Paano ta makalabot dito? Paano ta makadangat sa ginira sa Ginoo? Pagi sa to pagtuo kay Ginoo Hesus nga to na personal nga maluluwas. Amo na pinakaklaro yan ba sa Bible? Believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. At ba't yung iba nun? Dito sa langit. Kay dito ang puloy ang
sa langit. Wala tayo sa kasakit, no? Wala na balatian. Wala na problema. Wala tong COVID. But we praise God and thank God for answered prayers. Although hindi pa man complete, still praying for complete healing sa isa sa ato nga mga nag-upod sa ato nga program, no? Sa ato mga viewers. But then, matamat, nasigitan na ato ng sabat sa pagpangamuyo. No, grabe ang ginuoya ko magsabat sa pangamuyo. God is greater than COVID-19. God is greater than our kidney diseases. God is greater than your trangkaso and hilanat. God is greater than your financial problem. In that place, naging aman sa Ginoo, lunsay manami ng tanan. Weto blatian. O biyan na duma ang langit. Kaya tinguan naton nga makaabot kita sa duogin aman sa Ginoo sa aton. Good evening sa kay Sir Nelson Paber. Good evening, sir. And bugos mga panimalay Paber. Salamat gid sa pabot sa aton sa sigid nga gabi sa to program. And Pastor Roland Hongko and Ma'am Lizelle Ferrer Hongko dada sa Silay. Good evening. And thank you for watching sa to program. Kaya good evening sa kay Nini Clark Doria, ako nga classmate, halin sang elementary, may gabi, da si Momigo. Salamat yun eh, sa pabosaton sa sigid nga gabi. Kag good evening man kay Pastor Enrico Mondilla Evangelista. Kag buwas sa aga, may program na sila sa Radyo Bandera. Mabinay, no? Buwas sa aga, alas 5, imidya. No? Puts kay Brother Robert Andaya Gaurino Gregorio, madamo gid nga salamat sa inyo. No, salamat sa pag-usa aton sa gabi, Pastor Enrico Mondilla Evangelista and Brother Robert. Good evening. Thank you for watching. And magandang gabi po, Pastor Ernie Garcia from Rojas, Isabela. Maraming salamat sa pag-usa aton sa gabi, sa aton nga program. And also good evening. Po man aton sa sigabi, kay Pastor Rafael Dan Milindes. Madamo gid nga salamat, no, sa pagpipo sa aton sa gabi. And good evening kay Ma'am Alicia Pascual and Sir Jimmy Pascual. To God be the glory. No, nami gid ang kaayo sa Ginoo sa tag sa gid ka makabuhi. And also good evening kay Lizel Villar
Padilio, no? Dadaya sa may hinubaan kasabugos nga panimalay Padilio, Pastor Third. Oh, Pastor Terdy, may gabida sa imo kagapudman sa bugos nga Panimalay Villar, Panimalay Team Rebilia dada sa may barangay dos sinubaan. And Balong Jiri Dulong sano nong sige no, alagaw din nung. Welcome again. No? Pwede again nung no? Makalagaw din sa muna. And also, good evening kay Ma'am Linmer Ngitman La. Good evening. Thank you for watching sa ton sa gayon nga gabi. And good evening man sa kay Ma'am Mildred Talion. Good evening, Pastor. Good evening man, Ma'am. Kaya salamat guys pa po sa ton sa gabi. And Ma'am Annalyn Ocarisa, good evening ma'am. And thank you for watching o sa sinigid nga adlaw o sa aton sa 96.5 FM. And also good evening sa kay Pastor Gilmar Oberio. Yado, may gabi na si mo po sa kay Ma'am Irene. Salamat gid sa pabos sa aton sa sinigid nga gabi. Well, oras naman agun nga magtuontas ang pulong sa Ginoo. Kaga balikan naton ang aton nga pagpamalandong o sang pulong sa Ginoo. Nga aton ginbayaan kagina ang verse 7. Nartagya po sa verse 7 o sang 2 Timothy. No, sa aton nga pagtuon, 2 Timothy chapter 1 o and verse 7. Kaga tulutulukon ang dinalan sang pulong sino. But gusto na akong basahon ang verse number 8 no, sa aton nga pagpamalandong. Do not be ashamed of testimony about our Lord, for of me, His prisoner. But join with me. Join with me in suffering of the gospel by the power of God. Kabay panggina mo pa kamay sa pulong aton nga pagatunan. Kagina sang aga, habal naton, isa sa mga application gikan sa pulong si Ginoo, kung paano naton mahimo ang bagay ng ini, first is, be encourager. Be an encourager. Well, paano mo ma-encourage isa ka person? Simple naman lang abagay yung pa-encourage naton, but sometimes it's so hard nga mag-encourage kasi sa ka-person nga magpalapit sa Ginoo or magmatutom sa pagpangalaga sa Ginoo kung mismo sa tungo gulingon hindi makita si Jesus. And kagina, gina-challenge na kung kamuto na kagina o kundiin man ta with all respect no, sa imo nga simbahan kung igagasimba, try to encourage your workers, your pastor. Encourage your church leaders. Encourage naton sila. Oh, ang madamo nga mga bagay nga pwede ka encourage. Oh, simple mo lang nga pagbisita, dako na ng encouragement. O, di ba lang? Oh, try naton nga himuon ang bagay ini to encourage naton mga leaders sa church, to encourage naton mga barangay officials. Instead of ihambal naton, i-critics naton sila with negative criticism, why not encourage them? Di ba lang? And sa aton mga kabataan namuman, encourage naton mga kabataan. And vice versa, mga kabataan, encourage man naton aton appearance. Yung natutulpang doon subong, amo na ang nadula sa aton, be an encourager. Gina sa amon nga Bible class, among itunan ang self-control. That is lesson number 2. No, sa amon nga Bible class, self-control. Paano ka ba mag-control si Bogalingon? And we study in the book of Proverbs, chapter 25, verse 28. Paano ka mag-control si Bogalingon mo? But ini nga gabi, arit bagay na natulupang doon. Number 2, the second application is be mindful of the past. Hindi ka magkalipat sa mga ginagihan mo sa una. Look back on where you are and where you have been. O, di ba may arat nga saying? No, may arat nga saying sa aton sa high school pa nato na ginadumulas na ang sino mang hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay hindi makakararating sa kanyang pagtuan bla no? Hindi bla? May arata na nga saying? No, natulupang doon ng malipol sa kay Timothy, look back on where you are and where you have been. Yes. You may be in a difficult position now. You may be in a difficult nga kabuhi karon. Maybe, batsagan mo, budlay, imo pagpangabuhi karon di, balik ka bigs nagligad. How about, sangligad, and be honest. Be honest. Sa aton kayong tangan, sang una. Kag sa karon di na mas tawhay. O di ba? Pero mas damo karon nagapanghayhay. Damo karon nagareklamo sa Ginoo. O, ang bala ko ganit sang kahapon, sa mon nga, sa cottage, o, subong, ang mga tao, gareklamo kita, tungkol sa madamo ng mga problema. Pero, nalipat kita sa Isaiah,
Grabe ang pag-remind sa Ginoo sa mga tao sa una. Imagine mo sa una, tama naging kapigado ang mga tao. Grabe ang disiplina sa Ginoo. Ano ginakaon nila? Human. Mga bata, ang gagmay, bagatawas na nila ginakaon. Because of God's discipline, God's punishment for them. Maybe you are in difficult position now. Kagareklamo ka sa Ginoo, puro lang tanan reklamo, mabalato sa Ginoo, kahit tungod sa kakabudlayan ng sitwasyon. But be honest. If you had, mangin honest na ikas ko galingin mo, and kamusta ka sa ngligad? Kamusta ito kabay sang una? Hindi mo sa mabudlay. Nga sang una, telegrama pala na ito, isa kasi mga na mag-abot, ang telegrama sa una, tapos pila naman ito, bilog tinaga, ito ginamint lang mo gana, isimot telegrama. Kag kung magsulat sa una, kadugoy pa mag-abot, isa ka simana, dua ka simana. Kisa kung tambaran gani ang sa post office na ton, dugoy pa rin mag-abot siya mo, kidugoy na sa post office, wala lang ilagaling ginadeliver sa balay. In our technology today, yung magtawag ka sa PLDT, long distance, daw-dako, bayadan mo. Subong, bisan di, tamo kung mayo lang imong internet connection, makatawag ka na, wherever, nga part sa atong universe. Di ba lang? Hulo ko lang piso dahil sa may mga vendo wifi. Piso mo, makatawag ka na sa bilog ng universe. Well, sa simple lang natong pangunahuna, nagreklamo ito sa Ginoo because of our present position now. Present situation now. Be honest. Be honest with the past. Sa aton kabudlayan sang una. Kamusta ka sang una? Di ba lang? Ang mga kabataan karon or ang mga halos kita karon nagareklamo sang aton pagkaon subong. Ikadamo gan sa pagkaon naton subong, ikumpara nato sang una nga sitwasyon. Budlay. Mas budlay pa ito gani sang sa una ya. Kay bisan sa una maglakat ka sa eskolahan, lakton lang nimo, layo imo eskolahan, ginalakat ta lang, subong kadamo-damo sang salakyan. Din masapos sang una o kon sa karon. Tinga wala na ta subong nga aton sa pagpaglaga sa Ginoo naghinay na gidaw. Di bila? Nagtawhay ang tanan, nagnami aton ng ekonomiya, nagnami aton technology, ang ato pagpangalagas yung naghinay. Sang unang kalalayo sang simbahan sa balay, galakat gid. Galakat lang na, wala man salakyan. Ganilakat lang para ito simbahan. Karoon anay nga may salakyan na, hindi na gani ka simba. Di bila? Hindi na gani ka-attend cottage, hindi gani ka-attend sa prayer meeting. O nga, lapit na ginagani, kahapos na ginagani. Di ba lang mo ito sa Ginoo? Tuod na. Has God not always been faithful to you before? God is faithful with us. He is faithful with us. And will He not continue to be faithful sa imo karon? In present time, yes, God is faithful. How about in future? God is faithful in our future. Siyang Diyos hindi iya magbiya, si Mabian. Even as Timothy was encouraged to recognize that which God had done siya kabuhi, now, ini nga gabi, God is calling upon each of us to look all He has done, to all He has done. And remember that He who has been faithful will ever be faithful to the end. Kanami bala sa Ginoo. Kung naging matuto mo sa una, sa ila ni Abraham, sila ni Isaac, sila sa una ni Moses, amo manigapon ang Ginoo na alagad naton subong. The same God. Ang Diyos nga wala nagaliwat balaya. Sila sa pulos yun, He is the same yesterday, today, and forever. Ano nagliwat na lang naton? Nagliwat lang sa aton nga pagpangalagad si Ginoo. Kaysa ang una, ining mataw ang itong paminsan ni Abraham, o kaday Moses, o grabe ilang pagpangalagad sa Diyos. Grabe ilang pagtuman sa Diyos. Hey, pastor, sa una niya ito, wala pa ito Facebook, wala pa ito sa vlogs pagpangalagay, wala pa ito television, wala pa ito sa mga kalingawan ng kalibutan, ano pa, mga tao, kapangalagad, gid. Hindi pwede ito naman na mabayaan. Oh? Pwede ito naman na mabayaan, anay? Kagpangalagad kasi Ginoo. Not only that Paul encouraged Timothy to recognize that which God, kung ano hinimo si Ginoo siya kabuhi, but tonight, God is calling upon each of us to look to all He has done. Tuluka ang tanan ginimo sa Ginoo sa makabuhi. Di ba?
Sa simple lang natong analogy si mga kabuhi, sa simple paglantaw nato sa itong pagkabuhi, kag sa itong pagkabuhi, gusto mo magbalik ka sa una? O, oh, di ba? Ano no, kung naduduman naton ang istorya na sa simbahan, na-share ko man ang story, may isa kalimen ang nagganto siya pastor kay nangayo pangamuyo pastor pangamuyo iko palihog siya si pastor ano problema mo brother niya kidi ko balogon pila nga ako ni hatag si Ginoo pastor di pila imo sweldo how siya sa nga among liman 700 ako no sweldo at gamay lang na brad 70 ha so naghatag mayo paghatag niya and God bless this man nagmatamat nga na-promote sa trabaho, nagdako iyang sweldo. Pilahan na lang katuig, nagkatulad kay pastor. Pastor, I need your prayer. Ano naman problema mo, Brad? Ano problema sa trabaho mo? Wala, pastor. Pero magka-problema, giko, kadaw hindi na kulat kabalo kung nang imuon ko. Yano na. Yan, di ko balo, pastor, pila ako ni tights. Yati, mga muyo ta, Brad. Nangamuyo sila. Siling sa pastor, Ginoo, tudloy si brother, kag ibalik sa 700, agod kabalo siya, kubilang hatag niya sa Ginoo. Pag-amin sa pastor nga, kag ang liman na, numaki mo pastor nga, ibalik mo ko sa 700? Natigdi ka kabalo, kubilang hatag mo, dako ng imog na baton? Di balik ka sa 700, para kabalo ka, kubilang hatag mo? Gusto mo na? Gusto mo magbalik sa muna ang sitwasyon? Ah, hindi kuya. Hindi kuya gusto magbalik, ya? Ikaw gusto mo na magbalik sa mga sitwasyon? Remember what God has done for us. And remember that He who has been faithful will ever be faithful. Anong promise na ginusin mo? That He will never leave us nor forsake us. Hindi ka pagpabayaan sa dosabyan. Whatever situations, may ara ka karon. Ayan, itubang ka sa pambalatian. Ayan, itubang ka sa tuman kabudlay nga pagpangabuhi. Ayan, ara ka sa tuman kabudlay nga sitwasyon sa imong nga kabuhi. Ayan, gatubang ka sa damo nga mga pagtilaw. Remember, God said, the book of Hebrews, and He said, I will never leave you nor forsake you. Hindi ta kapag-isikway. Hindi ta kapag-bayaan. Kanami sa iya promise ato, di ba? I will never leave you nor forsake you. Limo, wala ka nagit sa nga gawion mo, daw kula ang tanan. God said, and I will provide all your need according to my riches. But we should remember that He promised us that our need is not our wants. Because sometimes, lain ang imo pag-intindi, sa ato pag-intindi, sa need kag wants. Di ba? Damo ta sa mga needs. Pero, kung isa, mas nagpangibabaw aton nga wants. Inabla mga butang nga gusto malanggid. For example, oxygen. Need ta ng oxygen. Di ba? Kaya kung mag-abot ang tiol nga nag-hakos ka lang sa tangke sa oxygen, tagpila na sa mga tangke sa oxygen nga daan, kamahal. Diba? Utod, God's promises is greater than the trials that we have. God's promises is greater than the problems that we have. He will never leave us nor forsake us. He will not leave you alone. He will accomplish in you in all sa imo kabuhi. Hindi ka pagpabayaan sa Dios. Therefore, be mindful of the past. Hindi ka magkalipat kung paano ka ginkuha sa Ginoo. Gikan sa mire into the choir. Gikan sa mabudlay nga pangabuhi, ginkuha niya ka sa matawhay nga pagpangabuhi. Gikan sa maayo nga pagkabuhi, ginhatag sa Ginoo sa imo karon. Hindi ka magkalipat sina. Kung paano ikaw ginbuligan sa Ginoo, kung paano ginkuha sa Ginoo sa sina nga sitwasyon na biyan. Buhos sa utod, hindi magkataka. Hindi magpatamad-tamad sa itong pagpalagad sa Ginoo. Hindi ta mag-babaya sa paglagad sa Ginoo. Remember, be encourager, be mindful of the past. Paano ka ginkuha sa Ginoo sa nang sitwasyon?
kag panagibutang sa maayo nga sitwasyon. God's promises is true. Wala iya nagapaslaw ang Dios sa iya promesa sa aton. Kamay pa biyan, nga buli ka na sa Ginoo. Ang pamangkot sa aton nga gusto ako ni bilin si mo sa sinigid nga gabi, kaga Lunes, upatay kita sa parayan ng podcast. Ang pamangkot mo ini, Are you willing to change your attitude sa pagkilala nato sa Dios, sa pagsimba naton? Kaysa, pasugod na tala ito ng luhayag, di madula kita yan. Pasugod na tala ng huyog sa ito ng kabuhi, ang gusto sa ito ng kabuhi, sa ito ng balatsyagon, sa ito ng nahuna, pasugod na tala ng huyog sa ito ng kabuhi, madula ka sa pagalaga si Ginoo. Masugod rin mo nga mga luya, maluya lang na maluya. Are you willing to change? Are you willing for a change? Tulo ka kung ano ginimo sa Ginoo sa imo. Be faithful. Because the one ginalagad na ton, our God, is a faithful God. And He will ever be faithful. How about us tonight? Are we faithful? Kabay pa ang matutom tas paglaga sino. See you on Monday. Oh, this is our broadcast sa 96.5 FM. Sa liwat, madamo, gin nga salamat sa imo pag-upod, sa ato nga pagtuon, sang pulong si Ginoo sa sigin nga gabi. Magkatakop tayo sa kabahan nun. And after the song, aton nga kwaon ag aton nga basaw na pilay aton ka mga nabilin sa aton nga comment section. Kamay pa that truly, truly good, ihatag na aton kabuhi sa Ginoo. Aring sa kabahan nun tumatian. Be true. Apang kun siya maagi, kau pa ang gurin niya. Yutay nga kapaltahan ang himuon sa iya. Hindi makapatawat sa kasubong niya. Lasting Christian ang panawag sa iya. Kay siya nagasugsog sa mga kamaskara. Sa istambay sa kanto Plastic Christian ang panawag sa iya kay siya nagasugsog sa mga kamasala damagit na walaan sa atlaw kagabing ko apang sa ibang atlaw yung pangibundyo. Ikaw ang magbuktaw kay ang imong kapawak nagapiraw-piraw kung gusto mo makadala sang iban kay Kristo yan ang imong kabuhi dapat magkuhon ko Plastic Christian ang panawag sa iya kay siya nagasugsog sa mula na masyara. Plastic Christian ang panawag sa
plastic Christians. Hindi tayo dapat maging plastic Christian, dapat maging matuduod na Kristohanon. Sa aton nga panayon, o nga pagsunod, o kagpagpangalaga sa Ginoo. Be true. Ipakita aton nga pagkakristohanon, no? Para nga maging challenge man, maging kin, ikaw, maging isa man kin courager, o si ban nga tao, sa tupan ni mo balay, sa palibot ni mo, magpamatuod ka, ipakita si Jesus, no? Sa aton nga buhi. The way we live, the way we talked, atong lifestyle, let Jesus shine in our lives. Good evening, sa pod na ton si nga gabi. May good nga gabi sa kaya Ma'am Annie Morales Dorimon. Good evening, Ma'am. And thank you for watching. And also good evening sa kaya ng Jan Jan Carnicer Quintans. May gabi kaya Ma'am Lisel Ferrer Hongko. Good evening, Ma'am. And kay Sir Samuel Tiad. Good evening, Pastor. Good evening, man sa imo, Sir Samuel. Kaya subog man sa Bugos man nga panimalay. Kaya good evening, man sa kaya Sir Rhea Rinante, no, kay Sir Rinante Giloano, good evening. Good evening po, Pastor Johnny. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po, Sir. Kaya thank you for watching. And also, gikan sa kay Ma'am G. Espilita, amen. And punman sa kay Ma'am Marley Campi. Punman siya po sa kay Sir Samuel, amen. And to God be the glory. And salamat gid no sa to tanan. O, madamo salamat sa tanan na to ng matagpalamati. Madamo gina salamat sa to tanan. Kaga punman sa kay Hope Derla. Good evening. And I hope Derla and Tatay Pipito Derla. No, dira sa may dautan gilungan. No, may gid nga gabi sa inyo. Salamat sa pag-ibos sa to si gabi. And good evening sa kay Ma'am Midi Enciro Chulo and Pastor Gerald Chulo. Dira sa may Danbanwa. Oh my God, nga gabi sa inyo. Kaga good evening man sa kaya Sir Ferdinand Magbanwa. May gabi. Kaga salamat gids papagipot sa aton o sa sinigid nga gabi. Sa tanaton nga matagulamati, tanaton nga mga viewers, madamog nga salamat sa tanan o kabay pangang ginugid magabulig no sa aton tanan. Good morning o sa dala sa LA. No, good morning sa tanan nga staff o sa nga Gusland Law Firm and attorney Michael Gusland and Gusland family. Good morning and thank you for watching here at 96.5 FM. Again, see you on Monday. Alas 3 sa aton nga morning devotion, alas 6 sa aton nga morning greetings. But buhas, meron kita nga Bible Story Hour upod sa aton nga CBC Youth Arise and sa Domingo, ang aton nga New Gen. And of course, aton nga worship service live sa Domingo upod ang Thanksgiving celebration ni Brother Jomarito Pas. May gid nga agad si mo, brother. Salamat gid no sa mga kuturan sa Kaling Baptist Church. Madamo gid nga salamat and we have a Thanksgiving celebration this coming Sunday. Mapray kita. Langit noon kag bala namon nga may salamat gid sa imo nga kaayo samon. Salamat gid no sa mga pulong nimo. Thank you, Father, for reminding us. Especially, Ginoo, mambal namon ang pinakita namin sa tanan. Sa pagtudlo nimo sa among Ginoo, sa among kabuhi, tungkol sa Ginoo, nagkakalipat kami. Kung sa Ginoo, ginabali, wala lang namon ni ang mga tao sa palibot namon. Mga utod namon na nagluya, ginabayaan lang namon, ginabali, wala namon. But kamita kami, Ginoo, nga mangin isa ka mga Kristohanon, isa ka anak ni mo, nga mangin encourager. Kagabay pa Ginoo nga gamito namon kabuhi to remember the past kung paano ka Ginoo nga nagbulig sa amon ginkuha mo kami gikan sa lunang sang sala gintubos mo kami kaya dapat namon Ginoo balikan man sa amon nga katutom ginkuha mo kami Ginoo gikan sa amon mga kabudlayan sa mga kapigaduhon sa mga buwis ang una ginbuta mo kami sa isa ka maayo ang sitwasyon kagabay Ginoo it will remind sa amon tanan kung paano kami mag-alagad Ginoo simo. Thank you so much Father God for answered prayers. And then, Father, we are still praying sa pagpadayon man nimo kag-complete nga healing at ay nimo Ginoo sa mautod namon nga yara sa mga balatian. Ikaw gid magapadayon Ginoo sa pag-ayo sila may. Padang kagid magahatag Ginoo sa kusog sa Giyapon. And sanan nga mga pastors, tanan nga mga workers as they prepare Ginoo sa para sa Domingo nga buluhaton, we're praying, Father God, ikaw gid magabless Ginoo sa aman. Kami diri Ginoo sa amon nga Thanksgiving celebration with the life of Brother Jomari. We are praying, Father God, ikaw gid magbless sa tanan nga preparations for this coming Sunday na amon nga celebration sa imo kaayo kay gatutom sa tagtag sa namon kamakabuhi. Be blessed, Father, tonight. Kagid mag-bless sa matanan. I-bless yun ang ininga station, ang 96.5 FM. Kagang tanan nga mga listeners, tanan nga mga viewers, kagid magpakamay sa amon tanan namay. Forgive us, Father, sa amon mga kakulangan, kagpaglapas, sa inyong namon si matupangan.
bago ha kami Ginoo pagis mapulo nimo, pagis pag-convictar sa blang espiritu, pagis pag-convince sa blang espiritu sa aman, at pagis mapulo ni mamay. Kinabalik na muntan na kadayaw ang pagpasalamat, tungid lamang sa ngalan sa maluluwa si Kristo Jesus. Amen. Biyang kagugma, madamog na salamat. No, si mo pagpigupon sa aton sa gabi, diri sa 96.5 FM. Sa gyapon, iniwabendi mo sa hinan, Pastor Janning Nasiling. Ang Ginoo, magapakamaayo sa aton tanan sa sinigid nga gabi. Kita nita sa Lunes, sa aton nga morning devotion, morning greetings, diri lamang sa 96.5 FM, People's Radio. John 1:12. But to all who believe him and accepted him, he gave the right to become the children of God. You are listening at 96.5 FM, People's Radio, broadcasting live from Puro Uno, Sitio Calogao, Barangay Kaliling, Kawayan, Negros Occidental. This is 96.5 FM, People's Radio.